alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kig sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo petsa 7 sa bulan sa Nobyembre sining tig 2021. Kag sa aton nga Christmas countdown, 48 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga pangunang nga balita lokal. Executive Director sa EOC nagpatag nga alert level 4 gihapon ang Bacolod. Pagpanaog sang alert level status nakadepende pa sa NIATF. Herd immunity sa Bacolod gidabanta malabot na subong nga Nobyembre. Vice President Lene Robredo balik na sa Manila matapos ang duha ka adlaw nga pagbisita sa Bacolod City kag Negros Occidental. Mga napatay nga soldado sa engkwentro sa Moises Padilla sang Miyerkules ginkilala na. Militar nagpasalig sang bulig sa nabilin nga himata. 21 anyos nga lalaki sa syudad sang Sagay ginpaulanan sang buno asang ang live-in partner bangod sa pagpangimon. Samtang sa naman nga balita sa national, malapit 900,000 doses ang Pfizer-BioNTech COVID vaccine nga ginbakal sang gobyerno nagabot na sa Pilipinas kagabi. Mga kandidato nga madakpan nagagamit sang deepfakes sa pagpangampanya sa 2022 elections magapadabat suno sa COMELEC. Presidente Rodrigo Duterte nagapati nga magkapabili ng political dynasty sa Pilipinas. Samtang sa ato naman nga balita sa international, hindi magnubo sa 99 ka mga persona patay sa paglupok sang fuel tanker sa Sierra Leone. Balita sa negosyo, rollback sa presyo sa produktong petrolyo lauman sa basunod nga semana. Sa balita sa hinampang Milwaukee Bucks, natala na nga magbisita sa White House sa Martes. Sa balita sa entertainment, Pauline Luna ginselebrar ang ika-4 ka kaadlawan sa bata nila ni Vic Soto nga si Tali. Sa balita espesyal, food delivery rider nga nakasakay sa kabayo agaw atensyon sa Misamis Occidental.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 10 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan yung mga nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw ka nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaron sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glorifito Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, de Second. Kagkaroon, kadto na kita sa detalye na. Sa aton nga nagapanguna nga balita lokal. Ginpatag sa Executive Director sa Emergency Operations Center o kon EOC sa syudad sa Bacolod nga nagapabilin gihapon nga yara sa idalom. Sang Alert Level 4 ang risk level sang syudad kag ginahulat pang sabat sang National Interagency Task Force o kon NIATF sa sulat ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lenardia, patag ni former City Administrator M. Legaspi ang nganggin pagwa nga assessment sa Nobyembre 5 nga nagapahayag nga Alert Level 2 ang risk status ang syudad. Ang gikan sa Department of Health Region 6, ang assessment ang ginbase sa naganubo nga gatekeeping parameters nga ginalakipan sang pagnubo sang 2-week growth rate, 2-week attack rate kag healthcare utilization rate. Apang patag ni ang ngang matuman gihapon nga risk assessment amo ang ginpagwa sang NIATF kung sa din ginbutang sa Alert Level 4 ang Bacolod City sumugod Nobyembre 1 tubtub 14 suno kay ang magapabilin sa Alert Level 4 ang syudad magluwas na lang kung sabto na sang NIATF ang request sang city government kay panawag ang alert level status. Madumduman nga nagpadala sang sulat ng alkalde nga nagahingyo nga i-downgrade na ang syudad sa mas manubuong alert level kaya ginalakipan man nila sang ang sulat sa mga data nga nagapamatuod sa pagnubo sang kaso sang syudad. Patag ni ang duha ka semana nga data ang ginabasihan sang gobyerno sa assessment. Gani nagalaom ini nga magapatigan sang reassessment ang NIATF subong nga adlaw. Kinpakigbahin ni ang gikan sa anay 90 tubtub 80% nga utilization rate sa mga ospital. Yara na lang ini sa karon sa 68%. Nagalaom siya nga maganubo na ang alert status sa Bacolod City sa maabot nga Nobyembre 15. Ginpatag man sila nga hindi kaya nga isang community quarantine status kung sila ginapahatagan sa kahigayunan ang mga local government units o LGUs nga magpadala sang apelasyon in kaso nga mayara sang pagpamatok. Ang pagpagwa sang alert level status naman ang wala sang ginahatagan nga tsansa sa apelasyon. Bungod sinin nagpadala na lang si Mayor Bing sang request sa pag-downgrade sang alert level status. Patag sa Executive Director sa EOC nga dako ang kinalain sang duha ka alert level bangod nalakip sa alert level 4 ang 10% lang nga capacity limit sa dine-in sa mga restaurant kasubong man sa religious gathering, salon kag barbershop, samtang 20% naman ang ginapahanugutan nga makareport sa opisina. Samtang sa alert level 2 naman 50% ang ginapahanugutan. Samtang sa alert level 4 wala ginapahanugutan sa pagwa ang mga manubo sa 18 anyos. Samtang ginapahanugutan na mga minor sa alert level 2. Patag ni ang nga importante nga mapanubo ang alert level status agad makabawi-bawi na ang aton nga ekonomiya. We are expecting na magnubo ng aton alert level by November 15. Or hopefully, kapay patani mag-reassess sila sa aton after 1 week, basi November 7, who knows, no? Basi kung i-reassess kita nila, kag i-downgrade man ang national IATF. Ang kabayan sa pagpahayag ng Executive Director sa Bacolod EOC, M. Legaspiang. Ginpakigbahid sa tagpababa sa Police Regional Office 6 nga wala sa problema sa ila ang mando ang gipagwa ni Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar sa mga regional offices nga hatagan sang tiempo nga matun-an ang alert level system nga ginapatuman sa bilog nga pungsod may kaangtanan sa pagpakigbato sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, gipahayag sini nga tanan nga kapulisan ang dapat nakahibalo sa definition kag proseso sa nagkalinlain nga alert level kag dapat magkoordinar gid sa mga local government units. Sudo kay Solis, wala man sang problema tuhoy diri bangod basta man sila nga nagapatigayon man sila sang briefing. Ginpakigbahin man sini nga yara na sa 96% sa populasyon sa kapulisan sa Western Visayas ang nabakunahan batok sa COVID-19 kag nagpasalig nga malabot nila ang 100% sa madali nga tinion. Sa karon mayara na lang sa 7 ka mga active cases sa PRO6.
Sa aton diri ma'am sa Western Visayas, nakaredy naman ato ng aton nga mga tour units, ang aton mga provincial and city police offices kung sa diin na magka-work closely sila sa respective local government unit nila. Kung anong nga alert level ang gina-implement sila nga local government unit, they should be ready sa pag-assist. Ang kabayan sa pahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Kapin 15% na lang ang nabilin, mahimo ng malabot sang syudad sa Bacolod ang herd immunity. Suno kay M. Legaspi ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center ako ni EOC, ilangan na nga nakita ang relasyon sa pagpabakuna sa paglaton sang COVID-19 bangod sa pagtaas ang vaccination numbers ng syudad. Kadungan man nga nagpanaog ang COVID-19 cases. Suno kay ang vaccination numbers sa syudad ang madasing nga nagsaka sa nakaligad niya duha ka semana, ilabi na nga ginapatigayon na ang house-to-house vaccination kag ginabuhat man ini purok-purok. Bangod sini halos 15% na lang ang nabilin gikan sa target population nga masobra 60,000 pesos na lang kag mahimo na nga malabot sa Bacolod City ang herd immunity. Kung pagbasihan naman ang daily vaccination, nagadangat sa 3,000 to 4,000 na ang nagakabakunahan kada adlaw, kag kun ini ang mapagapadayon, mahimo na nga malabot ang herd immunity antes matapos ang bulan sang Nobyembre. Naibaluan nga masobra 630,000 ang kabugusan nga populasyon sang syudad, kung sa diin masobra 424,900 diri ang 70%. Kasunod sang pagnubo sang kaso, ginapakamaayo man siningam nagnubo na ang COVID death sa syudad kaya madamo na sa mga bakante sa ospital. Pila sa mga isolation facility ang ginsarado naman bangod wala na sang pasyente. Apang aminado si A nga ini ang magadepende gihapon sa pagpahanugot sa mga bakulodnon nga magpabakuna. Bangod sini, ginahikutar sang city government ang mga hindi magpabakuna kasubong man ang mga nagapangduwa-duwa agod nga mapaatagan. Aminado ini nga ini ang challenge para sa ila agod nga masiguro nga antes ang Paskwa o kon antes magtakop ang tuig, hilway na ang syudad sa virus. Pasalig man sini nga madamos ang supply sang bakuna sa syudad, ginahingyo na lang sa mga ini ang pagkooperar sa mga unvaccinated pa nga mga bakulodnon agod malabot ang herd immunity. Samtang kasunod sa paglabot sang herd immunity, ginalantaw ni Anga ang masunod na diri amo ang booster shot. Akon mangin benepisyo naman sini amo ang pagpahalog sang restriksyon kag pag-amat-amat balik sa mga trabaho agod nga makarecover na ang ekonomiya. Sa tion niya magbalik na sa regular ang operasyon sa mga negosyo, magahatag man ini sang employment opportunity sa madamo. Mga 15% na lang sang aton target population, malabot na ang herd immunity. Actually, in terms of numbers, mga 60+ thousand na lang na siya. Kung balakunahan para malabot na ang herd immunity. Kung basihan ta sa aton daily accomplishment, daily vaccinations naton, naga 3,000 kita every day hasta sa 4,000. Mga 22 days, malabot na tani ang herd immunity. Ang kabayan sa pagpahayag ng Executive Director sa Bacolod EOC, M. Legaspi ang 51 ang panibag-o nga nagdugang nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental kahapon, samtang 22 naman ang nagdugang sa kaso sa syudad sang Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 589 ngayong pagwa sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas, nadugangan sang 120 ang kaso sa Region 6. Sa nasambit nga numero, 4 diri ang nagikan sa Aklan, 4 sa Antique, 8 sa Capiz, 20 sa Iloilo, 51 sa Negros Occidental, 22 sa Bacolod City, kag 11 ang nagdugang sa Iloilo City. Bangod diri nagdangat na sa 143,643 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, kung sa diin nadugangan sang 335 ang mga nag-alayo sa balatian, gani iyara na ang kabugusan nga recovery sa 131,283, samtang nagdangat naman sa 3,567 ang death toll. Sa karon mayara na sa 1,043 ka mga active cases sa Bacolod, samtang 3,840 naman ang aktibo nga kaso sa Negros Occidental. Nakabalik na sa Manila o nakabiyahe na balik sa Metro Manila si Vice President Leni Robredo matapos ang 2 ka adlaw sini nga pagbisita sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Madumduman niya nagabot sa syudad si Robredo sang Biyernes, Nobyembre 5 kadungan sa pagsaulog sang al 5 de Nobyembre sang probinsya kung sa diin nagbantay kay nagupod sa stationary caravan sini ang kapin 1,000 nga mga salakyan sang iya nga mga supporters.
Kaupod man sini ang iyang running mate nga si Senator Francis Kiko Pangilinan nga magapadalagan bilang vice presidente sa 2022 elections gikan sa Bacolod Silay Airport. Naghapit man ang mga ini sa Daruin sa syudad sang Talisay. Alas 11 sang aga nagbisita man kag na-interview ang Vice Presidente sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Samtang ini ang nagpatigay naman sang People's Assembly and Consultation. Alauna 15 sang hapon sa Convention Hall sa Acacia Hotel sa syudad sa Bacolod kung sa diin nagpalabot sang mensahe sang pagsuporta ang pila ka mga sectoral representatives kangay sa laban Lenin Negros Occidental, Negros for Leni Econen for L kag Unisector. Kasunod sini may ginpatigayon man nga press conference si Robredo sa ground floor sang hotel kung sa diin kaupod sini ang anay gobernador nga si Rafael Lito Coscolwela alas 2:15 sang hapon. Samtang kahapon, Nobyembre 6, alas 8 sang aga pa lang, nagpadulong na ini sa sitio Sumbingco, Barangay Dump Site, Murcian, Negros Occidental. Kaupod sa niyang Negros Women's Association o kon NWA, kag lakas ng kababaihan o kon LNK, kung sa diin may ara ang mga inisang rice retail store. Kasunod sini alas 9 sang aga, nagpakaon man si Vice President Robredo sang lugaw sa mga residente sa lugar kung sa diin bisan ang mga kalanan ang gingamit ang lunsay duag pink. Matapos ang palugaw ni Lenny, nagbalik naman ini sa Cyber Center sa syudad sa Bacolod agud tambungan ang blessing kag inaugurasyon sang Lenny Kiko Negros Headquarters. Kasunod sang programa ang Vice Presidente kag mga kaupdanan sini nagbalik na sa hotel agud maghimo sa pagbiyahe pabalik sa Metro Manila. Gindulong na sa tagsa ka mga pabilya ang bangkay sang duha ka mga soldado nga nagtaliwan sa dangin engkwentro sang 62nd Infantry Battalion kag New People's Army sa sitio Tios, Barangay Quentin-Remo, Moises Padilla sang Nobyembre 3. Nagakasubo man kag nagapakig-unong ang Philippine Army sa pamilya sa duha ka soldado nga napatay sa pagserbisyo. Suno ka Lieutenant Colonel Melvin Flores, commander sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, ang mga nadulaan sa kabuhi ang kinalakanday Corporal Vincent John Trero, residente sa Barangay Tuoy, Himamaylan City, Negros Occidental, kag Private Cesar Ian Ilioterio sa Barangay Haina Norte, Hamindan Capiz, lunsay mga katapos ang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army. Gimpasalig ni Flores nga ang mga napatay sa serbisyo ang paghahatagan sang pagkilala kag pagasuportahan man ng ilang mga nabilin nga pamilya. Ipagibahin man ni Flores nga si Leoterio ang napatay matapos ini ang maigo sang balas at tiyan samtang ini ang nagabulong sa iya mga kaupdanan nga nasamaran. Pathag ni Flores nga apisar isa lang ang bala nga nag-igo diri, nangin patal naman ini gani gibawian sa kabuhi ang soldado. Samtang si Trero naman ang naluthang sa ulo nga gintunaan sang iya kamatayon. Pasalig naman ni Flores nga magpalabot sang bulig ang gobyerno para sa pamilya kag dako man ang ginahatag sa mga dependent sa mga soldado labi na ang mga battle casualties. Sa pihak sang bahin, ang apat ka iban pa nga mga soldado ang nasamaran ang yara na sa estable nga kondisyon. Nagpadayon naman ang hot pursuit operation sa mga militar batok sa makawala nga grupo. Leoterio naman ay kapis. Bagong graduate lang po ito, ma'am, ng pagkasundalo. Private. Actually, siya yung gumagamot dun sa mga wounded nung siya ay natamaan. Sa abdomen, ma'am, medyo fatal yung kanyang kasi. Corporal Pero, ma'am, may tama sa ulo. Ngayon ay nakikidalamhati muna kami sa pamilya na nasawin natin. Marami pong death benefits ang matatanggap ng pamilya o may mga battle casualties. Ang kabayan sa pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores, commander sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Nagalawang pinuno sang Community Environment and Natural Resources Office sa Consenro nga mahimo man sa iban nga lugar ang ginapatigayan nga mangrove planting sa Philippine Coast Guard Station Negros Occidental sa Purok Alalahoy, Barangay Banago, Bacolod City. Kahapon kung sa diin nag-upod man sa ila ang Philippine National Police o PNP kag iban pa nga organisasyon. Madumduman niya ginadoptar sang PCG ang lugar agod niya malimpyuhan kung sa diin pila ka tunelado ang nahakot nga basura nagikan diri sang tinalikdan nga semana. Ina ang ginsunda naman sang mangrove planting sa ginabanta 1 ka hektarya nga kalaparon sang duta. Sa interview sa Bombo Radio kay Forester Philip Lichoncito, ang nasambit niya aktibidad ang pangunahan sang PCG kag may tinutuyo nga mabuligan ang environment agud ma-rehabilitate ang mga coastal areas sa mapasanyog ang awareness sa mga tawo, may kaangtanan sa conservation kag malikawan ang paghaboy sang basura.
ginagalaom ini nga makapatigayon man sang kaangay nga aktibidad sa iban pagid nga mga areas. Our activity is being led by Philippine Coast Guard, in which one of their main goal also is not only for their task but also to help the environment. Isa ni siya sa mga initiative nga ginhimo sa Coast Guard in collaboration sa office naton. Ang kaban sa pagpahayag ni Senro Bago Head Forester Philip Lichoncito, ginpahayag naman sang pinuno sang Marine Environment Protection Force nga hindi lamang ini trabaho sang PCG kundi dapat hatagan pagtamod sang tanan. Suno kay Johnny Villarmino, obligasyon sang tanan nga protektahan ang environment ilabi na sa mga residente malapit sa lugar. Suno diri hindi lang sa barangay Banago kundi sa bilog nga Western Visayas sila nagatanom sang mangrove. Suno kay Villarmino, ang PCG among magabantay sinikag kon madakpan ang nagalapas sa mga pagsulundan sang DENR sa lang silang papasakaan sang kaso. Ang pagbantay sa aton doon ng mangga, this is not only the trabaho sa Coast Guard, but this is everybody's concern, no? So let's help together. Let's go hand in hand para mabalik naton ang aton doon ng mangga. Kaya kung nakita naton ang aton ginatamnan subong wala gid sing mangrove nga dako, no? Ang kaban sa pagpahayag ni Johnny Villarmino, Marine Environmental Protection Force. Kag sa katapusan nga walita lokal, ginalantaw nga tungod sa pagpangimon, gani ginbuno patay sa isa ka 21 anyos nga lalaki ang iya nga 19 anyos nga live-in partner sa syudad sa Sagay, Negros Occidental. Ang suspetsado ang ginkalala kay Kenneth Joseph Catalbas alias Kentoy, 21 anyos, samtang ang biktima ang ginkalala naman kay Marijo Adolfo, 19 anyos, doon sa mga residente ng St. James Village, Barangay Old Sagay, Sagay City, Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Abundio Diaz, Deputy Chief sang Sagay City Police Station, nakabaton ng mga ini sa impormasyon nga may nagluntad nga stabbing incident sa nasabit nga housing project, gani gilayon naman ini nga ginpadulungan. Ila naman nga naabtan sa lugar ang bangkay ni Adolfo nga nag-angkon sa madamo nga pilasa na sari-sari nga bahin sa lawas, tugas ang pagpamuno. Sa investigasyon sa mga kapulisan, naibaluan nga pilit nga gindala sang suspetsado ang iya live-in partner sa kasagingan nga bahin sang subdivision. Kasunod sini nakita na lang sa Iloy o kon Iloy sa babae nga nagwa si Catalbas sa kasagingan kag nagapaligo na sang dugo. Gilayon naman sini ginsulod ang lugar matapos makadin ang suspetsado kag dito na nasapuan ang pilason sini nga anak. Na-recover sa crime scene ang kitchen knife gingamit sa pagpamuno. Sunod kay Diaz, pag-abot nila sa crime scene, ginaasikaso na sang rescue ang biktima kag ini ang ginhingagaw padala sa Alfredo Marañon District Hospital, apang gindeklara nga dead on arrival. Gilayon naman nga nagpatigan sang hot pursuit operation sa Sagay City Police Station sa suspetsado, kung sa diin ini ang nasapuan nga nagapanago sa ilang nga balay. Ginaako naman sini ang ginpilit niya nga gindala sa kasagingan ng live-in partner, kag dito nga ini ginbuno sa kitchen knife sa makapila ka beses. Ginantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpatay ni Catalbas sa iya live-in partner amo ang pagpangimon. Apang wala naman ini nagpangayo sang pahayag sang kapulisan bangod apang wala naman ini napangayuan sa pahayag sang kapulisan bangod ini masugilanon. So kay Diaz, desidido ang Iloy sang napatay nga pasakaan sang kaso si Catalbas. Bigta sa kasagingan. Gaida siya, no? Abot ito, ginakuha na siya sang rescue, kinkarga siya sa stretcher, nagaw sa dala sa Alfredo Marañon District Hospital. The victim was declared DOA by the attending physician. Ang suspect, si Kenneth Joseph Catalbas, si Ben partner yaman sa report sa nga itong investigator on case, ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Abundio Diaz, Deputy Chief sa Sagay City Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw.
Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat, kami ang inyong tagbalita. Bombo, Glory Fitel Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kag karon. Ato naman nga katuan ang ato nagapanguna nga balita national. Nakabato ng Pilipinas ang dugang nga 866,970 doses sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine nga ginbakal sang gobyerno. Ang fresh batch ang bakuna ang nagland sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado alas 8 kagabi. Ginpasalamatan ni Assistant Secretary Welben Mayor, pinuno sang NTF ako National Task Force COVID-19 Subtask Group on Current Operations ang Estados Unidos sa pag-facilitate sang delivery sang bakuna. Sunod siya kabahin ini sang 1.7 million doses sang vaccine nga nagabot sang Biyernes ang gabi kag dako gid ang mabulig sini para sa kabuhi sa mga Filipino. Sunod sa National Task Force, naka-administer ng Pilipinas ang kabugusan niya 62,474,334 jobs. Sa bilog nga pungsod gani nagdangat na sa 28,718,856 o kon 37.23% sang target population ang fully vaccinated. Nagsugod ang vaccination program sang Pilipinas batok sa COVID-19 sang Marso 1. Magapanabat sa suno sa Commission on Elections ang mga kandidato nga magagamit sa ginatawag nga deepfakes sa ilang pagpangampanya para sa 2022 national kag local elections. Suno kay COMELEC spokesperson James Jimenez, nalakip sa sections nga nakabutang sa Certificate of Candidacy nga gipirmahan sa mga luyag magpadalagan sa eleksyon sa masunod nga tuig ang among sa deepfakes. Ang deepfakes ang mga videos nga gindoktor o kon gintunga kag ginsugpon agod pagwaon nga isa ka personalidad ang may ginhambal o kon ginhimo nga hindi santos matudtuod sini nga naginhambal o kon ginhimo. Sa karon sa kay Jimenez, nalapawan na sang YouTube ang Facebook sa social media nga ginalantawan bangod puno ini sang fake news. Ang YouTube sunod diri amo ang lugar kung sa diin nagakuha ang mga kadamaan sa mga content nga ginapalapta sa iban nga social media. Kani igaupod na nila ang mga provision sa micro-targeting sa ginahimo nga guidelines para sa kung paano dapat gamiton sa mga magapadalagan sa eleksyon ang social media. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga magkapabili ng political dynasty sa politika sa Pilipinas, bungod din ang isa ka fundamental nga pamatasan sang isa ka tawo sa iya nga speech sa inaugurasyon sang Siargao Island Sports and Tourism Complex sa Surigao del Norte. Ginpahayag ni Duterte nga hindi mangin madinalagon sa Kongresong anti-political dynasty legislation, apisar nga mabutang ini sa konstitusyon. Sunod diri ini bangod ini man ang luyag sa mga pumuluyo. Kinpakigbahin sini nga sang siya pang alkalde. Gintipon sini ang mga punong barangay kay ginhambalan nga magpili sang isa ka persona nga magabulos sa iya. Apang lunsay ginpili sa mga local chiefs sa Inday Sara para sa pagka-alkalde kag pulong para sa House of Representatives.
Suno kay Duterte ang ideya sang anti-political dynasty ang nagapamatok sa behavior sang isa katawo sang tuig 2018. Ginpahayag sang presidente nga igaban sini ang political dynasty apang nagduha-duhay ni kung ini ang makalusot sa Kongreso. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Presidential Aspirant Manny Pacquiao sa isa ka diskusyon kaupod ang Catholic Bishop Conference of the Philippines nga ang mga convicted plunderers kag drug traffickers lamang ang nagakadapat nga pamatbatan sang death penalty. Samtang ginistorya sini CBCP Secretary General Bernardo Palantin, ibayag ni Pacquiao nga ang korupsyon ang masala pa sa problema sa droga. So diri ini ang matutuod nga nagapabudlay sa mga pigado, gani sila ang dapat nga magpangatubang sang konsekwensya kag ibalik ang kwarta sa mga pumuluyo. Apang ginpasalig ni Pacquiao nga igaduso sini ang mas malapad nga reforma sa law enforcement, prosecution kag judiciary. So sa senador kag retired world champion boxer, dapat ang mga guilty lang ang mapamatbatan sang death penalty. Gindugang man sini nga dapat kay uhon ang 3 ka pillars ng justice system agod nga panabat lang ang mga matutuod nga may sala. Ginhatagan man sini sang pamatuod ang kinahanglanon nga masiguro ang kaluwasan kag seguridad sa mga miyembro sang judiciary samtang ginpakita ang pagkaalarma sa nagasaka ang kaso sang assassination sa mga law practitioners. So diri dapat ang mga miyembro sang judiciary ang manginhilway sa kahadlok agod maka-administer sa hustisya sang maayo kag patas. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Kagkaroon ato naman nga katuan ang ato nagapangunang nga balita international. Hindi magnubo sa 99 ka mga persona ang kumpirmado nga nadulan sang kabuhi sa paglupok sa fuel tanker sa kapital sang Sierra Leone. Santo sa nagwa nga report, nagluntad ang paglupok sa Freetown kag masobra isa ka gatos man ang pilason. Suno kay Deputy Health Minister Amara Jambay, ang mga biktima nga napilasan ang gindala na sa mga ospital kag klinik sa lugar. Nagagwa mga mayara sang leak ang fuel tanker nga mo ang nangin rason sang paglupok. Nalakip sa mga biktima ang mga nagapilila agud makakuha sang petrolyo sa nagatagas nga tanker. Kasunod sini nagpromisa naman si Sierra Leone's President Julius Maada Bio nga buligan nila ang tanan nga pamilya sa mga biktima sa makasilidhing nga insidente. Madumduman nga tuig 2018 sa naglupok man ang isa ka fuel tanker sa Tanzania nga gintunaan sang kamatayan sang 85 ka mga persona. Ang kaangay man nga insidente ang nagpatay sa 50 ka mga persona sa Democratic Republic of Congo sang 2018. Kag sa katapusan nga balita international sa Glasgow, Scotland, nagpromesa ang kapin 45 ka mga pungsod lakip na ang Pilipinas sa gilayon nga tikang kag investment agud niya maproteksyonan ang palibot sa pagpamahog sang climate change. Sa isa ka official statement nga ginpagwa sang UN Climate Summit sa Glasgow, Scotland, gin-emphasize nga importante nga marespondihan ang problema sa global warming tugas ang deforestation, pagpanguma kag iban pa nga pagbago sa paggamit sang land resources nga nagakontribute sang kapin quarter nga heat emissions sa kalibutan kadugan naman sang pagdamo sang populasyon. Subong nga adlaw naka-focus ang pagmeeting sa COP26 sa mga tikang agud malimitahan ang pagsaka sa global temperature sang tubtob 1.5 degrees Celsius nga makabig nga toughest ambition sa 2015 Paris Climate Agreement. Nalakip na sa mga punsod nga nagpromisa nga may major economies amo ang Estados Unidos, Japan kag Germany, samtang nagpasalig naman sa ang developing nations kaangay sa India, Indonesia, Morocco, Vietnam, Gabon, Ethiopia, Ghana kag Uruguay. Kag sa balita sa negosyo, matapos ang pila ka rounds ng oil price hike, lauman ang pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo sini nga semana sunod sa projection sa Unioil Petroleum Philippines. Sa fuel price forecast para sa Nobyembre 9 tubtob 15 trading week, yung bahayag sa Unioil nga ang presyo sa kada litro sang gasolina ang posible nga magadubo sa 90 centavos. May rollback naman nga 40 centavos tubtob 50 centavos ang kada litro sang diesel. Masami nga gina-anunsyar sang oil companies ang price adjustment kada Lunes kag ginapatuman pagkasunod nga adlaw. Epektibo sa Nobyembre 2 gimpasakaan sang fuel firms ang presyo sang gasolina sa 1 pesos and 10 centavos tubtob 1 pesos and 15 centavos sa kada litro kag nagbuhi naman sang 35 centavos tubtob 45
centavos ang kada litro sang diesel. Ang year-to-date adjustment ang nagtindog sa total net increase nga 21 pesos and 95 centavos sa kada litro sang gasolina kag 18 pesos and 10 centavos naman sa kada litro sang diesel. Samtang sa foreign exchange rate, ang US dollar ang may baylo nga 50 pesos and 56 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 6 pesos and 49 centavos, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 37 pesos and 43 centavos, kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 13 pesos and 48 centavos. Samtang ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 61 pesos and 35 centavos tubtob 66 pesos and 29 centavos. Ang premium ang may balor nga 61 pesos and 60 centavos tubtob 67 pesos and 29 centavos. Samtang ang diesel ang may balor nga 47 pesos and 80 centavos tubtob 50 pesos and 95 centavos. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 36 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Kakaroon nato naman niya kantuan sa pinakalinya ang ato niya Bombo Patrol Reporter, Bombo Carla May Defensor, para naman sa ato niya misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa pinakalinya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Carla, live kita dari subong sa Our Lady of Candles. Kaya subong no mag-aulat-ulat ka kay Bombo Carla. Yes, Bombo Carla. So, sa day mag-sugod na dugay no, ang Santos Pisa. Samtang gina-establish pa nato ng mga kabombo ang aton nga connection dito sa piyak nga linya kay Bombo Carla May Defensor. Ti aton man dugay-dugay nga hibaluon ay kung kumusta ang sitwasyon sa sagwasang dalan sa karon kag sa mga nagapadulong dito sa simbahan. Ilabi na ang tiyempo sa karon no, kung maayo-ayo ang aton nga tiyempo. Kag wala iya sang makita nga mga paggulugalom sa kalangitan. Tiyan mo lang na ginapahanumdom gihapon naton sa aton yung mga pumuluyo nga magpabilin gid nga nagahalong kita sa COVID-19. Ilabi na nga aton nga alert level status ang nagapabilin gihapon sa alert level 4 no mga kabombo. Tipat haglang alert level 4 gihapon kita. Hindi ka nga sa ginhambal sang DOH6 nga alert level 2 kay wala pa napahanugutan sang NIATF. Yara na sa piyak nga linya, Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Carla, live kita liwat no, dari sa may Our Lady of Candles. Kaya dugay mag-sugod na ang Santos nga misa. So far, madamo naman din sa ating sining nga makauturan ang yari na dari subong Bombo Carla para mag-camp sa Santos nga misa. So Bombo Carla, mag-sugod na ang Santos nga misa. Ang mga ubos makahiman iupod manaton sa sining nga Eucharistia ang kapahuwayan sa mga kalag nanday. Nestor I. Gabalda, Carmen Hinokaya, Raimundo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Florencio and Isabel Custodio, Reynaldo Guevara, Jose Pareño, Ramon, Butch Marquez Lim, Tingting Tagamulila, Alicia Celiano, Felix Berto, Leo Gailo, Natividad, Lydia, Ignacio, Nilo, Dorothea, Reynaldo, Orlando, Amal, Arnold, Jose Joel, Giovanni, Nonoy, Henry, Joffrey, Candido, Domino, Serafin, Father Dan Sichon, Attorney Lyndon Canya, Lolita and Celidonio, Ivy Giganto, Candelario Giganto, Ann Geraldo Tomazar, Loretta, Ricky, Minda, Kathy, and Romeo Gailo. Para sa pagpasalamat sa Sang family, Ed and Titay Pama, birthday ng Ruth Belonio,
kag Attorney Crispin Sumagaysay Jr. Hiling para nanday Father Greg Patino, Fernando Purisima, Paul, Abigail, Savannah, Sabrina, James, Araceli, Toti, and Feli Varon. Ginaupod man naton ang pagpasalamat sang Knights of Columbus. Agod nga mangin mabinungahon kag makahulugan ang pagsaulog naton sining santos nga misa, iupod naton ang aton panghuna-huna kag balansyagon, paagi sa pagpartisipar sa mga kalantahon kag mga salabton. Palihog magtindog ang tanan, kag sugalawon naton ang Ginoo sa persona sang iya ministro, Monsignor Felix Pasquin. Sa kamay, sa kanakag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Daw ano katahom tanawon ang mga kubos nga nagabinuligay, kag kung paano sila magpakigambit, sang jutay nga may ara sila, nga wala sing pagpangalagag. Tanan kita sa pagkamatuod, may ikasarang sa pagpaambit. Apang, paano bala ang aton pagpaambitanay? Mga oton, ihanda nato ang aton kaugalingon sa paghalad sining santos nga misa. Paagi sa pagkilala kapag hinulsul sa aton mga kasalanan. Nagakompisar ako sa Diyos nga magagagahong santanan, kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako nga tuon sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos nga mapagagahong sang tanan. Kag sa napatawan ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa mabuhi nga walay katapusan. Amen.
sa amon ang tanan gid nga kalautan, kag amana ang amon lawas kag ang amon kalag. Agod mahimo namon sa hilway nga tagipusoon ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa tion sa dako nga tiguluto, ang pagano nga balo nga babayi, naghatag sang iya katapusan nga pagkaon sa kay propeta Elias. Kay tungod ang propeta nagpangayo sini sa ngalan sang Dios. Sila nga duha, ang propeta kag ang balo nga babayi, nagasalig nga ang Dios magahatag sang ila kinahanglanon. Ang pagbasa gikan sa nauna nga libro sang mga hari. Si Elias nagkadto sa Sarepta, kag pag-abot niya sa puwerta sang banwa, nakita niya ang isa ka babayi nga nagapangahoy. Nagsiling siya sa babayi, "Palihog, paimna ako." Sang nagalakat ang babayi sa pagkuha sing tubig, nagsiling pagid siya, "Kag dalhi man ako sing kalanon." Nagsabat siya, "Sa ngalan sang buhi nga Ginoo nga imo Dios, nagasumpa ako nga wala ako sing kalanon." Ang nabilin kong arena, isa na lang gid kahakop sa yahong, kag jutay nga lana sa tibod. Nagkari ako diri sa pagpangahoy, agud sa akon pagpauli, maluto ko ang jutay nga nabilin para sa akon, kag sa akon anak nga lalaki. Amo na ini ang katapusan namon nga pagkaon, kag dayon mapatay kami sa gutom. Si Elias nagsiling sa iya, "Hindi ka magpalibog, lakat ka kag magluto sang inyo pagkaon. Pero lutui anay ako sing jutay nga tinapay sa imo arena, kag dalha idiri sa akon. Kag dayon lutoa ang nabilin para sa imo kag sa imo anak." Kay amo ini ang ginasiling sang Ginoo, ang Dios sang Israel. Ang yahong hindi maubusan sing arena, kag ang tibod hindi maubusan sing lana, tubtub sa adlaw nga ako, ang Ginoo, magapadala sing ulan. Ang balo naglakat, kag ginhimo niya ang ginsiling ni Elias. Kag tanan sila wala mawad-i sing pagkaon sa sulod sang madamo nga mga inadlaw. Ang pulong sang Dios. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Ginatuman gid niya sa gihapon ang iya mga saad. Nagahukom siya pabor sa mga ginapigos, kag nagahatag siya sing kalanon sa mga ginagutom. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Ang Ginoo nagahilway sang mga binilanggo, kag nagaayo sang mga bulag. Ginabayaw niya ang mga ginapaubos, ginahigugma niya ang iya matarong nga mga tawo. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Ginabuligan niya ang mga balo nga babayi kag mga ilo, pero ginaguba niya ang mga plano sang mga malaot. Ang Ginoo magahari sa walay katubtuban, ang imo Dios o Sion, magagahom sa tanan nga panahon. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Si Kristo naghalad sa Dios, hindi sang tawhanon nga mga bugay, kundi sang iya mismo nga kaugalingon. Amo ini kun nga ang iya sakripisyo nga ginhalad sing makaisa gid lang para sa tanan, tuman ini kagamhanan sa pagluwas sang tanan. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Si Kristo wala magkadto sa isa ka balaan nga duog nga ginhimo sang mga tawo, nga amo ang larawan sang isa nga matuod. Nagsulod siya didto gid sa langit, sa diin nagapangatubang siya sa Dios
tungod sa aton. Ang pinakamataas nga pari nga Hudiyo nagasulod sa balaan nga duog sa tagsa ka tuig nga nagadala sang dugo sang sapat. Pero si Kristo wala magsulod sa paghalad sang iya kaugalingon sing madamo nga beses. Kay kun amo ini kinahanglan mag-antos siya sing madamo nga beses halin sa pagtuga sang kalibutan. Sa baylo, nagkari siya sing makaisagid lang sa katapusan sining mga panahon sa pagkuha sang sala paagi sa paghalad sang iya kaugalingon. Gintalana sa tagsa katawo nga mapatay sing makaisa, kag sa tapos sining pagahukman siya sang Dios. Sa amuman nga mga bagay, si Kristo ginhalad sing makaisa sa pagkuha sang mga sala sang madamo. Magakari siya liwat, hindi sa pagkuha sang sala, kundi sa pagluwas sa mga nagahulat sa iya. Ang pulong sang Dios. Samtang ang iba nagahatag lamang sang indi na nila kinahanglanon, ang kubos nga balo nga babayi, naghatag sang tanan niya nga ginasaligan para mabuhi. Siya ang labing maalwan sang sa iban. Bulahan ang mga nagakilala sang kinahanglanon sang ilang mga kalag, kay ila ang ginharian sang Dios. Ginoo, yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Sa nagpanudlo siya sa ila, nagsiling sa Jesus, magandam kamo sa mga manunudlo sang kasuguan, nga luyag maglagaw-lagaw, nga may malaba nga bayo, kag luyag nga ang mga tao magsaludo sa ila, sa mga tsindahan, kag nagapili sang pinasulabi nga mga pulungkuan, sa mga sinagoga, kag sang mga pulungkuan, sang mga dungganon, sa mga punsyon. Ini sila nagapamintaha sa mga balo nga babayi, pagi sa pagkuha sang ila mga pagkabutang. Kagdayon, ginatabon-tabunan nila ang ila hinimuan, paagi sa malawig nga mga pangamuyo. Mas dako pa ang silot nga ila batunon. Sang nagalingkod sa Jesus sa tupad sang kolektahan sa templo, ginbantayan niya ang paghulog sang mga tao sang ila kwarta. Madamo nga mga manggaranon ang naghulog, sing madamo nga mga kwarta. Dayon may nagpalapit nga isa ka imol nga babayi nga balo, kag naghulog sing duha gidlang ka sentimos. Gintipo na Jesus ang iya mga gintutonan,
kaginsingganan sila. Ginasiling ko sa inyo, nga ining imol nga balo, naghatag sing mas madamo sa kolektahan sang sa tanan. Ang iban naghatag kay sobra na ang ilamanggad, pero ang balo sa iyang kaimulon, naghatag sang tanan niya nga pangabuhian. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mayong gaga sa inyong tanan. Kami dire sa Our Lady of Candles, Bacolod City, nagatamyaw sa mga nagaupod sa aton nga misa sa nagakalain-lain nga mga lugar hasta sa abroad. Salamat sa facilities ng Bombo Radio Bacolod. Madamo sing aton mga paryente kag mga abyan ang nagasunod sa aton nga misa sa pag-upod sa aton sa balatyagon sa pagdayaw sa mahal nga Diyos. Karon mga kauturan, ang ginadala nga balasahon, nga mensahe sa mga balasahon, amo ang pagkamaalwan, ang pagkamahinatagon. Ang pagkamaalwan. Ang unang balasahon, ang propeta sang Diyos sa Elias, sa ngalan sang Diyos, nagpangayo sa isa kabalo nga imol, nga pigado, sa isa ka lugar nga may gutom, wala gid sing ulan, wala sing patubas. Amo-amo na gid lang ato ang kalanunon sang balo kag sang iya nga anak. Apang si propeta nga Elias nagpangayo sa ngalan sang Diyos. Kag sa ngalan sang Diyos ang balo naghatag sa kay Elias. Kag ano ang resulta mga kauturan? Ang balo, ang iya nga arena, ang iya nga tibod sang lana, wala gid mawad-i. Wala gid mawad-i. Nagsabat pagani siya sa kay Elias, ahay, amo-amo na gid lang ining nabilin sa amon. Katapusan na namon ini nga kaunon sang akon anak. Wala gid sing patubas. Pagkatapos namon kaon sini gid pamatyag ko, papatay na kami sang akon anak. Apang sa ngalan sang Dios, katapusan na niya, ginhatag pa niya. Ano ang bunga? Waay gid siya mawad-i mga kauturan. Ang Diyos hindi matupungan sa kaalwan. Amen? Ang Diyos hindi matupungan sa kaalwan. Amen? Palakpakan nato ng Ginoo mga kauturan. Kapag kamaalwan, pagkamahinatagon, ang ginhalinan sinitanan, Diyos gid mismo. Ano ang istorya sang ginkabunuan, sang kalibutan kag sang katawhan? Ang Diyos nagtuga. Everything came from Him. Ang Diyos naghatag sang iya kaugalingon. Ang Diyos hugma. Kag bilang hugma ang Diyos mahinatagon. Kag tungod sini, ari kita si babaw sang kalibutan, ari kita ang kalibutan aton mga kauturan. Hatag sang Diyos mga kauturan, ang Diyos gugma, kaalwan mga kauturan, kag ginpakita pagid ini
Wala sing tupo nga gugma. Wala sing tupo nga kaalwan. Suno sa ikadwa nga balasahon sa sulat sa Ebreo, mga kauturan, sang kinhimo, sang aton Ginoong Hesukristo, ang High Priest, mga kauturan. Halad sang kaugalingon, complete and total self-giving, mga kauturan, sa krus, sa kamatayon sa krus, mga kauturan, tungod kay palangga kita sa aton Ginoong Hesukristo. Luyag niya kita luwason, kag kun ang kaluwas nagakahulugan, ihalad niyang iabugos nga kaugalingon, wala sa nagkangilin, ginhatag niya sing lubos ang iyabilog nga kabuhi sa krus para sa aton, mga kauturan. Again, palakpakan naton ang kaalwan sang Ginoo. Sa Ebanghelyo, mga kauturan, kaalwan man ang Ginoo, ara sila sa templo, isa ka adlaw, kag nabutang sa Ebanghelyo, may bulutangan dira sa kolekta. Ang Ginoo nagabantay. Mga collectors na to na, mga collectors. Maglibot ang bukaroon sa kolekta. Tandaan niyo ha, ang Ginoo gabantay. Kung pilang ihatag nila ha. Hindi ka mo maghalin kundi maghatag ha. Mga kauturan, ang Ginoo nagabantay. Nakita niya, madamo ang nagahatag. Sa mulihi may isa ka imol. Imol. Gina-emphasize imol kung sa aton pawala-wala gid. Nagabot, naghulog, ahaw duha ka sentimos. Everything she had, amo na gid lang ato ang katapusan, ginhatag sa Diyos. Ano ginhimo ni Jesus? Gintipon niyang mga gintutunan. Nakita niyo atong balo nga imol, naghatag duha ka sentimos. Hindi kita magsiling nga ahaw nga duha ka sentimos. Kay mas dako pang iya nga ginhatag. Kay ang katapusan niya sa iya kinawala, ginhatag pa niya sa mahal nga Diyos, mga kauturan. God can never be outdone in generosity. Ano ang ara sa ila? Pagsalig sa Diyos. Trust in God. Ang tao, bilang tao, may kalkulasyon. Amoy ni nga akon nga budget, amoy nga akon kalkulo, para sa kolekta, para sa simbahan, amo lang niya, amo lang ni. Sa mga iban ko nga budget, amo ini. Kalkulasyon. Pero ang question, salig sa Diyos. Ang pulong sang Diyos nagadala sa aton sang pinakapunto diri, salig sa Diyos. Kung maghatag kita, si may kaalwan, ina salig sa Diyos, mga kauturan. Sabiran ko kamo sa isa ka tawo, bata, malaya sa ila balay, natabo ini sa Amerika. Ang tanan niya nga pagkabutang abi mo, sa isa ka gamay nga bag, na ginabitbit sang isa lang kakamot, wala na. Siling sang nagsugataay sila sang iya neighbor nga tigulang, ng neighbor nga tigulang reliyoso. Siling sang tigulang, siling niya, totoo din ka makadto. Siling niya, lolo, mapabinturara. Kaya akon tatay, hindi makapaeskwela sa akon, bisan ganin sa balay, wala kabising kalanon,
siya, anong nabalaan mo? Ya lulo, wala mako ka eskwela, wala mako sing nabalaan. Apang nakahibalo ko, makahibalo ako maghimo kandila. Our Lady of Candles ba ito, no? So kahibalo ko maghimo kandila, kahibalo ko maghimo habon. Tisli niya, di ka makadto. Siya niya, sigilo, magpabintura lang ako Siling tigulang, anay ka. So wala pa ikaw maglakad, mangadi, anay kita. So nangadi sila, tigulang, nagluhod sila sa dalan. Nangadi. Pagkatapos sila pangadi, ang hambal sa tigulang sa iya, siling niya, totoo, kung diin man ang imo nga madangatan, kung kaluyan man ikaw sang Diyos, hindi gid pagkalimti ang Diyos. Ang una nimo nga kinitaan, ihatag sa Diyos. Hindi nga pagkalimti. Sa imo obra, be honest. Be honest sa imo obra. Ang bata nagpabintura, nakalabuot sa syudad, ay wala man siya sinadangatan nga obra dito. Apang sang ulihi nakasulod siya sa simbahan, simba sa dito. Sang ulihi nakaobra siya. Nadumduman niyang hambal ni Lolo, nagsang tigulang. Ano gilang obra yan kay wala man sa kurso. Ahaw pila gilang ang iya nga sweldo. Ang una niya nga kinitaan, ginhatag niya sa simbahan para sa Diyos. Katingalahan, nakaobra pagid siya. Wala niya ginbuyan atong iya nga ginsukuran. Kada may kinitaan siya, may ginpain siya para sa simbahan, para sa Diyos. Ang iya nga obra panghimo habon. Amo lang din ang iya nga obra. Sang ulihi, mga kauturan. Siya na ang nagpanagiya sang factory sang habon. Kahit sang nagdako siya, wala siya naghatag sang 10% lamang, 20%. Nagdako pagid siya, gatag siya 30%. Nagdako pagid siya, naghatag sa 50%. Kag sang ulihin nagampal sa iya nga accountant, himo ka sang libro para gidya sa simbahan, para sa Diyos. Mga kauturan, pagbuktaw naton kay nasing aga, pagbuktaw naton sang aga, anong ginhimo naton? Nagpanutbrush. Anong gingamit naton? Colgate. Ang iban sa aton nagpangilamos, ang gingamit Palmolive. Ang ginasugid ko sa inyo nga tawo, nga bata nga tawo, among tagiya sa Colgate Palmolive, mga kauturan. Ang ngalan niya si William Colgate, mga kauturan. From nobody, from nothing. Pero ang unang nakinitaan sa Diyos. Kag pagkatapos ato, sunod-sunod ang Diyos wala ginkalimtan. Kag nahimo siya, gadako, katag-iya na siya sang Colgate Palmolive sa bilog kag kalibutan, kag kada income mga kauturan, may iyagid sang Diyos. God cannot be outdone in generosity. Karon may isa ka lolo, another lolo naman yan, nga istorya. Pagpauli niya sa iyang kabalay, may dala siya nga duha ka boxes sa ano ganin ang ginabakal sa Jollibee? Donut. Bakal sa donut. Inhatag niya duha ka boxes sa duha niya ka apo. Pagkabaton sa isa, sulod sa dayon dito sa kwarto niya, abrihan ang box, kag kaon, nagamual. Ang isa kaapo,
Wala magalin sa tubangan ni Lolo. Sa tubangan ni Lolo, ginabrihan ang iyang ambag sang duna. Sang naabrihan, ginhatag niya, Lolo, ikaw ang una kaon. Ikaw ang una kuha. Mga kauturan, hindi wala mo ina. The first fruits must be given to God. Acknowledging God as the giver. Ang bata na kilala nga ang iya nga ginakaptan halin, ginhatag, kag ang ginkilala sa bata, the first fruits, una nga bite, the first bite, Lolo, imo ini. Ito pareho kita sina mga kauturan. Dapat kilalahon naton nga sa Dios ininaghalin kag kanami gid nga una kag may parte permi ang mahal na Dios mga kauturan. So saligan lang naton amo ini ang pinakapunto diri, salig sa mahal na Dios. Hindi gid kita pagpabayan sa mahal na Dios. Hindi gid ikaw pagpabayan sa mahal na Dios bisan sa tunga sang imo ka imulon. So pagkaalwan mga kauturan, hindi lang sa material nga bagay maalwan kita. Sa aton tiyempo, maalwan man bala kita sa naghatag sa aton sang aton time kag kabuhi nga mo ang Dios. Ginakilala bala naton nga ang kabuhi naton kag ang aton tiyempo 24 hours halin sa Dios. May kaalwan bala kita sa pagdidikar sa aton tiyempo sa simbahan, mga kauturan. Sa buluhaton sang simbahan, may time bala kita sa pagdidikar, sa pagkilala na ini dapat naton ibalik sa mahal na Diyos, mga kauturan. May mga utod kita na apang may mga utod kita nga faithful padayon nga nagadidikar sang time bisan pa sa tunga sang kabudlayan. Gakilala nga ako dapat magmaalwan sa Diyos nga maalwan sa akon. Palangga ikaw sa Diyos, hindi niya ikaw pagpabayan. Palihog magtindaw kita, tanan kita, nagatuwa ko. Sa isa lamang ka Dios amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag indi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo, bugto nga anak sang Dios nga ginanak sang amay sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sing kinaugali sa amay, paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanamkon siya ni Maria nga berhen sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos kag ginlubong, kag nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang amay, kag magakari siya liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagato ako sa simbahan nga isa,
Santa, Katolika, kag Apostolika. Nagato ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Magpangamuyo kita sa Dios ang aton maalwan nga amay nga nagahigugma sa mga maluya kag mapainubuson kag magpangamuyo man kita sa tanan nga mga kubos. Magsiling kita, pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami sa imo simbahan. Upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, kag sa tanan nga kaparian. Tipigi ini batok sa mga pagsulay sang gahom kag manggad. Nagapangamuyo kami. Pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami para sa tanan nga mga opisyales sang gobyerno, ilabi na yantong nagpasakop sa maabot na eleksyon. Ipailayo sila sa pagsulay sang pagkasakon, kag sa pag-abuso sa gahom. Nagapangamuyo kami. Pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami para sa mga balo kag mga ilo. Ipailayo sila sa tuman nga kasubo, kag himua kami nga maabtik, nga tagdala sang ila kinahanglanon sa gugma kag kaluoy. Nagapangamuyo kami. Pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami para sa tanan nga mga kubos, nga tuman ang ila pagpalibog sang madason nga adlaw. Subong man ang mga biktima sa COVID-19, kabay nga magadala kami sa ila sang seguridad, kaaluan kagugma, nagapangamuyo kami. Pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami para sa amon mga pinalangga nga nagtaliwan, agod maagom na nila ang duog sang kalipay kag pagidait nga dayon. Nagapangamuyo kami. Pamatii ang imo katawhan o Ginoo. Diyos nga maramay, imo kami ginahigugma kag ginatipan bilang imo mga anak. Tudloy kami sa pagtubo sa kaaluan, pagya kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog para sa pagpangamuyo sa pangamuyo sa 2022 elections. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad, nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom, nga magpungko sa pwesto agod sila mangin lider, kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadamaan, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sang matudtuod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promisa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami magpili nga ang husto nga lider nga matuod, nga magadumala kag mag-alagad. Lider nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kaayuhan sang tanan, kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios sang kabuhi kag pagigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Magupod ka unta sa amon sa siningtion nga naghanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan.
Panguyo, kamamanga utod, agod ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos amay magagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tamday ning amon sakripisyo, agod nga paagi sa pagsaulog, sa misteryo sang pagkasakit sa imo bugtong anak. Magkalipay kami tungod sang mga kayuhan nga amon nabaton, ginapangayo namon sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay. Takus kag angay ginyo magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sa iya paghigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubos siya kag nagpakatawo sa isa ka ulay, pagi sa pag-anto sa krus iya kabigin, luwas sa kamatayon kag paagi sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginatag sa amon ang kabuhi nga dayon gani upod sa mga angeles, sa mga arkaneles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sa walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tao na Ginoo kag tiburan sang tanan nga pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agod nga mahimo ini para sa amon malawas kag dugo sa amon Ginoo nga Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon ngaya ginbaton sa kinabubuton iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya naging panagtab sa inyo mga gintoton-an nga nagasiling. Magkuha kabutanan kag magkaon sini kaya niya mga konlawas kay gatugyan para sa inyo. Sumahan pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwan, kag yaligin palibot sa iya magagin totonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis, kay niya mang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan kasugtanan, ay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Imoan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
sa imong tinapan sa kabuhi nga kalis ang kalawasan sa pagsahulog namon sa katubanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imong anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kabigin kabi ka makatako sa pagkatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo nagapakiluoy kami. Kag Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo o ginaodong dumang imo simbahan nalapnag sa buga sa kalibutan hempita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente sa tanan nga kaparian yung dimang mga sakop sa ning amon katilingban, ang mga minatay sang amon parokya, ang mga minatay sang amon panimalay. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom o banhaw doon damaman ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabiyan batuna sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga rawo. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambok kag bendisyon ni ang mga nagahalad sa pagpasalamat, bendisyon ni ang mga nagakinahanglan sa pag-ayo, recovery, pagbulong kag pag-ayo labi na gid sa COVID-19. Agud mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, o Diyos amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sugo sa katon maduluwas kag sunod sa iyo gintudlo makamuyo kita si madako nga pagsalit. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami sang pagdahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban samtang nagapaabot kami sang burahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon man luluwas. Kay imo ang ginharian hanggang
Heso Kristo, panagsiling sa mga apostoles, ang paghidaat kinabiling ko sa inyo, ang akong paghidaat kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdam amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iba simbahan, kag suno sa iba ginsiling, at agi siya sing paghidaat kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi kinagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidaat sa Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Maghatagay kita sa paghidaat sa inyo tanan. Yari ang kordero sang Diyos, managawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag. Lawas na Kristo. Amen. Akto sa Espiritu Anuan nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuwa ko nga yara naging matuod sa labing balaan ng sakramento. Ginahigong mo ikaw labaw sa tanan ng mga butang, kag nagahandong sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa sini nga tiyon, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkari ka bisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagaakos ako sa imo, nga daw kasubong ari ka na sa akon, ka nagahiusa nga akong bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen.
mga buyo kita. O Diyos, nga mo ramay, nagapasalamat kami sa imo, kay imo kamigin sagot, paagi sining langit nun nga kalanon, tungod sang imo amay nun nga paghigugma, puna kami sang imo Espiritu Santo, nga nagtipig sa amon, sang grasya nga amon nabaton, ginapangayo namon sa imong pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa pagpangamuyo sang orasyo imperata batok sa COVID-19. Kung maluluyon kag may nuklogon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sa kadamuan, kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may pagigugma, kag sa imo makaalayo nga kamot, dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo, nagintugyanan sa paghimo sang bulong sa sining balatian, agud matap na ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyonay ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sang amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod, nga nagaubra para sa ikaayong lawas, kabay nga ilang maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagis sila sing ikaayos ang ila panguna-una kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, pagdampig ikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila mag-aayos sa gilayon, ang ligi ang mga nagatatap sa ila, hatagis ang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sa pagpanghangkat agud magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O mahal nga Berhen, ikaayo sang nagamasakit. Igampo po kami. San Jose, Igampo po kami. San Rafael Arcangel, Igampo po kami. San Roque, Igampo po kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo po kami. San Pedro Calungsod, Igampo po kami. San Sebastian, Igampo po kami. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo po kami. Palihog maglingkod anay sang makadali para sa pahibalo. Marriage ban. Si Mark Q. Tan, 29 years old, naga-star sa Rosario Heights, Barangay Tacoling, Bacolod City, anak ng Day Mario Tan, kag Milagros Rosario Quebrar. Buod magpakasal kay Mary Kathleen A. Ramirez, 29 years old, naga-star sa Greensville 1 Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City, anak ng Day Virgilio Ramirez, kag Leolina Asan. Ang ila kasal amo sa maabot nga December 11, 2021 sa San Antonio Abad Parish, Bacolod City. Si Richard N. Torre, 32 years old, naga-star sa Capitol Heights 3, Barangay Villamonte, Bacolod City, anak ng Day Reynaldo Torre kag Suset Nuestro, buod magpakasal kay Ira Christine F. Alvarez, 27 years old, naga-star sa Carmela Valley Home Subdivision, Talisay City, anak ng Day Edgardo Alvarez kag Lorna Felices. Ang ilang kasal amo sa maabot nga December 30, 2021 sa Triumph of the Holy Cross Parish, Bacolod City. Kung sino sa inyo ang may mga nahibaluan nga mga pag-upang na angot sa sining mga kalasalon, magpakig-angot lang sa opisina sang aton nga parokya. Madamo gid nga salamat.
palihog magtindog ang tanan. Sa aton nga mapag-obserba sa inyo nga notisyahan ang aton nga choir karon nga aga nga ginaupdan sa organ ni Galo Rosales ang aton nga choir amo ang aton mga Knights of Columbus. Palagpakan naton sila. Thank you mga Knights of Columbus. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa Kabay bendisyonan kabatanan sa Dios nga makagagahom amay anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa maglakat kita sa paghidayon. Salamat sa Dios. Ang Dios nga maalwan palakpakan naton. Kung sino sa inyo ang may luyag na magupod sa pagpangamuyo para sa aton nga mga unborn children, ara lang dira sa likod, subong pagkatapos sini. Sa liwat, kung sino sa inyo ang may luyag sa pagupod sa pagpangamuyo para sa aton nga mga unborn children, mayara kita nga pangamuyo dira sa may gate ayon. Salamat. Time check. 50 minutos nang nakaligad sa tak ng alas 7 sang aga mga kabombo aton to nabatian ang bago lang gid natapos kasatos nga misa sa Our Lady of Candles Parish sa pagpamuno ni Monsignor Felix Pasquin. So, good morning once again, no? And thanks God it's another day naman kag subong adlaw Domingo, Nobyembre 7 na kita, no? Sa bulan sang Nobyembre ato 2021 ikapitong adlaw sang Nobyembre, no, November 7 kita subong no kadasig sang mga lakat sang inadlaw mga kabombo dugay-dugay ano na kita no magapadulong na kita sa bulan sang Disyembre, ang uli nga bulan sang tuig. Oh, dugay-dugay magabulag naman kita kay 48 days left na lang gid no antes magabot ang adlaw sang Pasko. So subong aga mga kabombo, aton to nabatian magwalang gid na tapos nga santos nga misa no sa Our Lady of Candles siya. Candles sa kag paslamat naman kita subong no sa subong adlaw kag sa panibago naman nga grasya kag ginubay sa aton sang Dios no nga ginhatag naman sa aton kag mangin malipayon kita subong adlaw ito nga dapat Domingo siguro tagin niya sa mga maayong paminsaron grabe no mangin positibo kita dapat no kaya sa dason nga semana may panibag-o naman kita nga mga ulobrahon nga dapat pagatapuson no may mga mag-aabot naman ni sa aton nga mga pagpanghangkat sa adlaw nga pagpangabuhi naton so dapat mangin ano kita positive kita dapat mangin optimistic kita no magsining ka optimistic mangin positive thinker ka no not all the time nga mangin negative ka always kasi syempre ikaw man nagyapon ang makabenepisyo kung ikaw mangin positive thinker ka o kung mangin optimistic ka. So dapat adlaw no aton gini pagatanawon no let's look into brighter side per may mga kapombo para ang aton nga adlaw mangin matawhay no kay ang problema ng aton nga pagatutukan kita na lang ginaya ang problema na lang kita na perme no pasano ta na lang ginaya adlaw kung kita ang nagapaminsar perme sang
problema. No? So at ito karon ang patrol ko po si kay Bombo Carla may defensor, no? So permi man ni nato mabatian no nga mga kabomboy di kita magkalipat no sa aton nga bantay adlaw o kuna kada Domingo kung aga 6:30 sang aga no diri sa aton sa Bombo Radyo Bacolod, especially sa 630 kHz. Sa inyo nga mga nalilisuan sa inyong mga radyo dira, mabatian nyo ni ang live fed. Ang nadulong naman sa inyong live na misa sa Our Lady of Candles Parish. Kag matan-an nyo sa Facebook Live, no, sa Facebook fan page sa Bombo Radyo Bacolod ang Santos nga misa. Not only through Facebook lang na mga kabombo. Nagalapad pagid ang aton ning mga coverage, no, kung din pagkikita makapadulong or especially ang aton nga mga platforms, no, may pwede nyo man kami matanaw sa YouTube, no, may YouTube naman kami, no, kag makita nyo man dira kung ano ang live nga misa dito sa Our Lady of Candles Parish. Makita nyo ang katahom sa simbahan sa Our Lady of Candles, kag also ang mga hitabo man, no, during the time sa Santos nga misa. Tandaan nyo, wala po sa radyo, kung sa waragwaganda, no? Hasta sa Facebook Live, kung sa Facebook, kag mismo sa YouTube, mga kabombo, no? So, damo na kamo options, no? Kung doon alang-alang kamo sa radyo, pwede mo kamatanaw sa Facebook. Kung doon alang ang Facebook, pwede mo kamatanaw sa YouTube, no? It's either may options kamo para mabantayan nyo pagid ang mga latest updates, no? Diri sa mga balita, kag mga paborito nyo man nga mga drama, kag mismo ang Santos nga misa kun Domingo diri sa Bombo Radyo Bacolod. So sige, balikan to nato ng patrol. Kung po si kay Bombo Carla may defensor, no, chikaron to nato ng sitwasyon sa nga bago lang gid man natapos nga misa dira sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo, andun sa susubong ng kapatigayon sang blessing si Monsignor Felix Pasquin sa nga proyekto sang Knights of Columbus, Bombo Andrew. So, ini siya isa ka memorial of unborn babies who are victims of abortion, Bombo Andrew. So, ang ini, ang proyekto, subong, no, o kung proyekto sa nga Knights of Columbus, subong nagkapatigayon si Father sa nga mag-blessing sa nga proyekto, Bombo Andrew. So, doon sa ginatun si Father, no, kung ano pagit ang mga details regarding sa sining Bombo Andrew. Yes. Oo, Bombo Carla, continue lang. Bombo Andrew. Yes, Bombo Carla. Bombo Andrew. Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew. No? So, ari sa subong, no, si Monsignor Felix Pasquin, Bombo Andrew. Kag ari sa tupad ko, no, bago lang ginatapos ang pag-blessing ni Father sa nga memorial sang mga unborn babies tungod sa abortion. So, Father, good morning. So, saan ini tindog, Father, o kung kayo? Ini katanong nga year ginpatindog ini. Guro mga 5 years ago. Mga 5 years ago. Pare mga Knights of Columbus, amoy ni sila ang nagpatinguha, napapatindog ining memorial to the unborn babies, victims of abortion. Kag-advocacy sang Knights of Columbus amo gid ang defense and protection of human life. Kay ang human life, regalo sang Dios ini para sa aton. Regalo sang Dios para sa aton. So gani, ang mga Knights of Columbus bilang mga knights, ang mga nagapangulo sa pagdepensa sining kabuhi nga regalo sang Dios. So, may maninga proyekto man sa mga knights. Yes. So, Father, another message sa mga tagda pala ate sa aton nga ang pulong sang Dios karon nga Domingo, pagkaalwan, ang ginahalinan sang tanan nga pagkamahinatagon, Dios mismo, ang Dios mismo gugma, kag ang Dios mahinatagon, kag mahigugmaon, kag kita man, bisan imol kita, pigado, dapat may balatyagon kita nga magmaalwan pareho sa aton amay sa langit kag sa kay Ginoong Jesucristo. Ang gina-emphasize diri sa mga readings nga bisan ang mga pigado nagahata galin sa ila nga kinawala kag ang Dios wala nagapabaya sa ila. Ang Dios wala nagapabaya sa ila kag sa ebanghelyo kag sa unang nga balasahon ang mga pigado, imol, balo nga naghatag sa halin sa ila kinawala wala mawad-i kay ang Dios
nagabantay kay wala nagapabaya sa ila. Yes. So, Father, thank you so much. Welcome. So, ano ba Thank din you, yung Father. mga activities na rin subong ang paghiwaton sa Our Lady of Candles, Father? Ate mo man lang ila, natapos na ang aton nga vaccination sa nagsigan nga Sabado. Mga pinakatulog na pamunangay, Father. Siguro mga 80 tamang kabilog. Second dose na to. Nagpadayon ng ato ng kampanya para sa vaccination. Ang good nga maproteksyonan ang mga tao. Maproteksyonan kita. Pag kita man, out of charity, siling sang obispo, out of charity sa ating mga isip tao, magpabakuna kita, agad nga, hindi na maglakta ang virus. Yes. Okay. So much. Thank you so much, Father. Salamat din sa sining. Thank you, Father. Adlaw ka, congratulations sa sabi sining live of Columbus. Thank you so much. So, Bombo, ando sa sunod na tapos na ang pagkasi ni Father sa nga ila sining proyekto diri, no? Para Yes. sa to stop abortion man Bombo. Ando so mayo maning proyekto sa ato sining Night of Columbus, Bombo. Mayo gid no, kay at least may mga gina-commemorate man nila Bombo Carla ang mga na-victim based ang mga nasiling abortion. Yes. Okay, kung saan pa bala sila ni kanila Bombo Carla ang bunga sang sala nga pagigugma. So ang ini nga mga anghel na ni sila anghel pa ni mga anghel pa ni Bombo Carla mo no. So isipon naton wala pa ni sila muwang sa mundo. So without any hesitation man sa bahin sa mga ginikanan mismo sa Iloy man no. Pahulog o kung gin-abort. But pasalamat Bombo Carla, pasalamat kay mismo kita ang nabuhi bala no. So sa mga ginikanan dira no, dapat gid man ni tagaan gid bala sang nagakaigo bing paminsaran gid bala no. At least bala pa mahimuon bing amo ni bing butang. Kay syempre Bombo Carla ang apektado ni ang bata mo no. Without madalom nga rason, syempre amo na lang gina i-abort na lang gid. So medyo masubuin na. Well at least bala ang sa bayan sa Knights of Columbus no nga nagpatuko dira sa nga do ni siya Bombo Carla do monumento no. Ni siya Bombo Andro no. So mayo man at least no. Sa ato sining nga mga kauturan mapukaw man bala Correct. Bombo Andro Sakto sa na. nga mga hilig ko na hindi amo no. So kung amo naman lang gid na ko mas mayo nila nga bukion na lang. Correct. Kasi syempre ini nga mga kabataan nga biktima sa abortion Bombo Andro may mga kinabuhi pa ini sila sa ulit. Pwede pa ini sila makabulig sa ato Bombo Andro. Waay mo yan Bombo Carla base pa lang yung isa da sa ila tani mangin leader no o kung mangin future leader sa pungsod o kung mangin sa ka-successful grabe nga engineer o kung ano da nurse tanan no. So dapat masadag pa niyang boss tamlag sang sini nga mga kabataan tani no. Tingaling mula ni bla na paslawan man sila sa ilang kabuhi kitungod nga wala pa sila sang kalimutaw nila wala no. Way pa bla nila nakitaan kung ano ni ang manami nga gintugas ang Ginoo sa palibot kung ano ning tsura sa kalibutan. Ginano ni sa Bombo Carla, ginpatay na sila no. So amo na siyang isa sa mga mayor gid nga punto diri ang abortion is ma-consider as pagpatay or killing Bombo Carla. Ti damo kadaman sa 20 no to abortion ginaya. Kay syempre mortal sin gina Bombo Carla. Dako gina nga sala sa mata sang Dios Bombo Carla. Sakto ginaabang ba doon so kabay pa no nga mabukaw na ato sini nga mga kauturan dira no nga wala na sang may matutupag nga mga amo silibang. Correct na no, wala pa sila nakamuklat sa mata nila nadayunan na lang gid sila no. So dapat nga ano gini Bombo Carla tagaan gini sang nagakaigo man nga tensyon sang gobyerno ang abortion tito sa pila naman ka mga balita ang natipon bala natong Bombo Carla nga may mga lapsag nga ginapangbilin ng bala no tungod sa hindi na bi masiling sang ginikanan hindi na namo ni masarangan nga buhion so ginapangbilin na lang ginapanghaliin na lang ang ini nga mga lapsag Bombo Carla. So Bombo Carla so far kamusta dira ang sitwasyon
So, Bombo Andrew, okay man ang sitwasyon diri, Bombo Andrew, no? So, for ang atong sininga itong pagsumilimbat, ako masagya po, no? Wala nag-dupay. So, maayo gid, no? Kaya atong sininga mga kultural every public impact ko na AF, para din sila pasakop sa Santos Camisa, Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, thank you, good. Bombo Andrew, gikan diri sa Our Lady of Candles, ini si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa Our Lady of Candles Parish. Matapos na nawagin dulong sa ato na maayong balita, no? Sa kaya paagi sa kaya Monsignor Felix Pasquin. So time check, 3 minutos nang nakaligad sa taknang alas 8 sang aga mga kabombo. Standby ka mo dira kay dugay magasugod ang atong program ang Good Morning Philippines. Pero antes sina magkatagkonay sa plano ng mga importante nga mga panumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upo